Sa Negros Occidental, hubog nga soldado nagpinalupok sang pusil sa Himamaylan City. Tricycle driver pilason, samtang nagresponde ang kapulisan, ginpalukpan man sa suspect. Nakatutok ay Pedreso. Gindakop sang kapulisan ang soldado nga si alias Marvin, 33 anyos, matapos nga nagwaras kag nagpinalupok sang pusil sa Barangay 1, Himamaylan City, Miyerkules sang kaagahon. Sunod sa kapulisan, residente man sang barangay ang sospek nga hubog sang tion nga nagpinalupok. Palupok si Armas, siya lang isang. Nanote siya, ma'am, sa ngaran sa tuwang dalan. Ginpalapitan pa sini ang pila ka residente kagintayaan sang pusil. Intinguan sang tricycle driver nga si alias Sandy, 54 anyos, nga gawon ang pusil apang natiruhan sang sospek. Ugaling power siya sa suspect. Ang mga rason nyo, natiruan still. Pati ang mga nagresponde nga kapulisan ang ginpalukpan man sang soldado nga sospek. Nagtuyo pa ini nga malagyo apang nadakpan sang kapulisan. Nagpatigayo na sang investigasyon ng Philippine Army sa nanging akto sang soldado nga assigned sa 94th Infantry Battalion sa Himamaylan City. They are now doing an investigation in violations of the Articles of War. We have set the battalion to investigate this conduct ng aming sundalo. It may lead to like a recommendation for discharge. Ginpasakanan sa kapulisan sang kaso nga direct assault kag alarm scandal ang sospek. Wala pa makadesisyon ang natiruhan nga tricycle driver kung magapasaka man sang reklamo. Eileen Pedreso, Western Visayas.